Pantay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtob isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas. In Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Welcome diri mga kabombo sa aton sininga programa kahapon lamang. Upod sa gyapon ni inyo sini alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes, petsa 19 na kita sa bulan o kung sa petsa 19 na kita sa bulan sang Desyembre 2022. Mayara na lang kita mga kabombo sa anong kaadlaw, 6 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. We can feel it and we can see it everywhere. Ang espiritu sang Pasko, mga kabombo. Mayara na lang kita sang anong kabulan, no? 6 days to go, o anong kabulan, anong kaadlaw, no? 6 days to go before Christmas. Handa na kita. May panahon pa para sa aton tanan-tanan, no? To prepare, no? Ang importante nagapreparar kag hindi lang mag-panic. Ay ban sa aton naga-panic buying mga kabombo, no? Sige lang ang importante may ara kita sang pagasalu-saluhan kag maayo lang ang lawas naton tanan, no? Labi na gid sa mga bugos ba nga pamilya. Importante we are all healthy, okay lang, wala sa may nagaminasakit, no? Ako personally, amo na yung akong siniiyang pangamuyo. Good health for everybody, not only for my family, no? The whole clan of my family, no? Halin sa katigulangan, asa sa mga babies, asa sa mga bagong generasyon. Gusto ko lang yati good health for everybody. Amo man na para sa aton tanan-tanan, no? Para maka-enjoy kita. Kaya bisan ano pa, kadamo sang mga menu sa hapagkainan, no? Sa tiyon sang Christmas Eve, sa Christmas Day, mga kabombo, bisan ano pa kadamo sang regalo, no? Bisan na ano pa kadamo sa mga bag-o nga bayo, no? Damo ta kwarta kay may mga bonuses. Once nga may diferensyang aton siningalawas, hindi kita maka-enjoy. So kinanglan ang aton siniya nga pangabuyo kag pagpasalamat, no? Nga yara lamang kita sa maayo nga panglawason mga kabombo, no? Ang importante may ara kita sang good health, no? So I am praying and wishing for everybody good health for all of us, no? Maayo nga ikang lawas gid kinanglan. Agud nga ti kun ayo ang aton sininga panglawason ti kundi maka-enjoy kita, makaharakha kita, no? Kaangay sa amo sa Christmas party last Saturday, no?
we really had fun, no? Sometimes ang bomboy ati naga-enjoy to the max, no? Amo na yung tingog ni Miss Jasso, do nagsulusagod naman. Kay wala labot nagkinantahanay ang obra ni Miss Jasya, utoy kakadlaw. Arab lang makakadlaw ka to the max nga maka-pour out kagid. Arab lang ang wala pugong-pugong. And it felt good, no? After sa to sang amon sini nga Christmas party, no? It felt good. Kasadya gid sa amon katama sa nagligad nga Sabado mga kabombo. Ti amo na ang aton sini nangin masadya kita kay ti wala kita sa may batyag sa aton si ika nga lawas nga malain, no? So amo nang rason ko nga dapat ang aton sini iya nga i-anhon diri ang aton si good health. Good health for everybody, good health for us all. Kay agon nga maka-enjoy kita together with our family, and of course palabuto naman iya nga bag-ong tuig mga kabombo. So once again, welcome diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Nagaulo enjoy kita kag amo ni ang importante sa tanan mo. No, maka-relax kita every day, no? Hindi kita maghagay gid ka bala ka ka-focus sa aton si mga responsibilidad sa aton si nga trabaho. Nga duro diretso kinanglan sa aton lawas. Ang aton sini nga mind, ang aton sini iyang body, no, ang aton si emotions, no, may ara siya sang ginatuwag balang breaker, no, kinanglan may ara kita dira sang ginatuwag nga makaulo-unwind kita. And kahapon namang program, it really suits for us all nga makaulo-unwind kita, no. Si Miss Justy amo na damo man kita sang may ginasakuan ang Christmas around the world mga kabombo para nga ti kabahin ina sang aton sini nga responsibilidad. Ti bag-ulan nag-enjoy kita, no? Sa aton sini nga special guest, isa ka Nigerian mga kabombo, no? Ang isa ka Nigerian na syempre, no, taga Federal Republic of Nigeria. Imagine ha, no, na wala labot sa Morocco, itong Moroccan man itong aton sila na interview ni Bombo Daniel Acciones. Bago lang nabatian naton sa Christmas around the world ni Bombo Dan nga taga Nigeria, no? Tiyamakon mo na, no? Black man, our special guest, Mr. Eli Ile, mga kabombo, no? Eli Ile sang Nigeria. Gin share yato nga ti just like sa aton man, although nga ti katunga sang populasyon sa Nigeria is Islam, or ang ila sini iya nga pagtuluhan Islam, or they are Muslims. Pero ang katunga sina may Kristiyano, kaiban pagid nga mga mga pagtuluhan nga lain man niya. So because of the Christians, no, amo na mabatyagan dito sa Nigeria ang spirit of Christmas. May ara sila sa mga Christmas, mga kabombo, no? May ara sila sa mga Santa Claus. They give each other gifts also. May ara sila sang sunod pa kay Mr. Eli Ile, no? May ara sila sang simbang gabi, or may ara sila sang pagmisa sa kagahon kag sa gabi, and the following day, Christmas Day, nagasimba pag ina sila, mga kabombo, no? So kung may ara ka mo dira i-share, mga kabombo, no? Just give me a ring. Kay si Miss Jazz, no, ang bahala sa inyo magbutang da sa inyo siniya kung saan o kamo. We need your participation here, no? From our overseas Filipino workers from all over the world, we need your participation here, okay? Damo pa kita sa mga inadlaw. Hasta pa ini sa Disyembre 25, kang pagkatapos sina may ara pagi kita ang New Year around the world until from December 26 to January 1 of the New Year 2023. So 3 times a day ini mga kabombo, kapanawagan kami sa inyo sa mga overseas Filipino workers nga kamo diri, no, mag-share ang amon diri nga special gift sa inyo during the interview. Pwede kamo ka-greet sa inyo siniya nga mga himata nga nabilin diri sa Pilipinas. It's either advance Merry Christmas or advance Happy New Year. What about that, no? Live, no, pinaagi sa inyo siniya nga itsura, makitaan kamo sa inyo pamilya kag ginag-greet ninyo sila, mga kabombo, live via Zoom
or via video call no sa aton siniyang special communication mga kabombo. Aber padala na kamo ng mensahe kamo Miss Jazz, halin ko sa pungsod Bangladesh. Ari ko di subong sa pungsod Bangladesh. Gusto ko nga mag-share man kung paano celebrate ang aton siniyang mga kauturan dito sa Bangladesh, and you have the opportunity after that, sa last part of the interview, you have your opportunity to greet your family here. Oh, how about that, no? Mga overseas Filipino workers naton sa mga kauturan naton sa bugos sa kalibutan, abi participate na kamo sa aton sininaw nga Christmas around the world, okay? Sa mga taga Mexico, no, ano pagida, taga Poland, taga Qatar, tapos sa kita sa Qatar mo, no? Norway, ano pagid, gusto ko sa Iceland. Abi participate ka mo sa aton si Christmas around the world. Just give me a ring or a message dira sa aton si Facebook account ang Bombo Bacolod, or sa aton sining Facebook page Bombo Radyo Bacolod mga kabombo. Kaya mo na aton sining responsibilidad, ti masako man si Miss Jazz, no, sako kita tanan, pero ti sa gyapon niya ma-enjoy kita sa aton siniya nga Christmas. Kag kinanglan makaano kita, makauluanwan kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang mga kabombo. And part of our opening is our opening song mga kabombo, no? Anom kaadlaw na lamang ang nabilin kag mag-inupdanay na kita, no? Advance Merry Christmas mga kabombo. Aring ako si gift sa inyo ay ho. Isa ka matahom nga bahanon, produkto sa aton si kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs ang Bombo Music Festival. Yari mga kabombo, ang ambahanon gin-compose ni Mr. Nino de la Paz Mas, ang ambahanon Babalik-Balikan. Babalik-balikan kita. Here it is. Let's watch and listen to this beautiful song. Babalik-Balikan. Ito ay isang awit tungkol sa pag-ibig. Pag-ibig sa unang sulyap, pag-ibig sa panaginip na nais nating makamit, pag-ibig sa unang ngiti. Ang kantang ito ay para sa lahat ng magkakaibigan. Yan. Babalik-balikan, sana inyong maibigan. Sadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti, at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na himig, nagising ang aking damdamin, kaya't ako'y aasa na rin. Babalik-balikan kita, hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam, kaya't babalik-balikan kita. Kung walang mula, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman, pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin, kaya ako'y aasa pa rin. Babalik
kita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Hanggat hindi ko pa naitatanong ang pangalan mo. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Ito mga kabombong aton si pambukas nga mahanon Babalik-balikan. Aging compose ni Mr. Nino de la Paz Mas, mga kabombo. Grabe ang mahanon kaklaro sang mensahe, kind of a love song, mga kabombo. Ngati wala nag-give up. Babalik-balikan. Amo niya namin ang klase sa pagigugma, no? Wala bala sang ginatawag katalaw kay sila niya. Babalik-balikan kita. Hindi pa ito ang una nating pagkikita. Kataho mga kabombo, no? Bi-compose makamudira sang inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Ang inyo si mga sulat kay ti base sa aton siniiyang mga produkto sa Bombo Music Festival. Gin-base Manila sa ila sini mga naagyan, mga kasaysayan, mga true to life stories nila. Ang ila siniiyang mga istorya or lyrics sa ila sini nga ambahanon, no? Kung ano man dirang inyo siniiyang nga managyan, wala labot isulat ninyo para diri sa kahapon lamang program para ma-share naton. Pwede gidya mga kabombo nga himuan ina lyrics. Ang sinasiling ko na galing aton siniiya nga mga ang aton sini nga mga kasaysayan nga gina-cater subong ang hindi ninyo malipatan nga makasaysayan nga natabo during Christmas. Ang hindi ninyo malipatan nga ma-experiensya nga natabo sa tion sa Disyembre. San o pato o kon previous lama o kon bagong gidlama o kung bisan subong, no? Kay ti pet sa 19 na kita for the 19 days of the month of December. Ano inyo sini mahitabo sa kabuhi nga hindi nyo gid malipatan. It's all about your experiences during Christmas and during the month of December, mga kabombo. Abi ipadala ina together with some beautiful pictures or graphics, mga kabombo. Hindi gani pa interview ka mo live, no, via Zoom or sa aton sa special communication sa Facebook naton, mga kabombo, no? Pwede gid agod nga ma-enjoy naton, kamakuha naton sang leksyon kag inspirasyon. By the way, antes man ari anay ho, aton sini nga espesyal, no, nga pagtuki, no, pagtukib sa pila ka mga pinanid, no, sa aton si Maragta, sa aton si Pungsod Pilipinas, especially sa bugos sa kalibutan, mga kabombo, no. Sa aton sini kahapon lamang today
in history. Kay subong nga adlaw mga kabombo, tuman ka espesyal ang karon nga adlaw base sa aton siniya nga today in history, no? Ang pangkalibutanon, no, nga hilikoton ini mga kabombo, no? Ang kinanglan diri ang partisipasyon sa tanan-tanan mo kay it's all about food, no? Ang aton siniya nga pagkaon. Kita diri gapasalamat kita kay bisan nga gahambal kita, pigado kita, no? Bisan gahambal kita nga ang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan pamigado, no? Mga kabombo or sa bahin sa aton si Pungsod Pilipinas nagapamigado kita. Pero gapasalamat kita mga kabombo is because ngati may ginakaon pa kita. Ang iba naton nga kauturan sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, ang iba sa aton si mga utod waay sa may ginakaon ka, nagakagutman. And that's reality, no? Reality bites, truth hurts, pero amo ng kamaturan, mga kabombo. Nadamo sa aton si mga kauturan ang wala sang may pagkaon. That is why ang United Nations General Assembly o kung UNGA balay sa isa ka petsa, no, kung sa diin may ginahiwat nga pinasahi nga selebrasyon, mga kabombo. Kaysa kaangay subong nga adlaw mga kabombo base sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas agbugos sa kalibutan, no, sa aton si World News sa kaangay petsa subong adlaw Disyembre 19, no, sa tung tuig 1961 kung punta mga 59 years ago. So isa na lamang kadlaw kag historic nga 60, no, 60 ang edad mga kabombo. Subong yati 59 pa lang, another year 60th, no, year ago mga kabombo. Sang ang United Nations so kon UN General Assembly ang nag-adoptar sang resolutions number 1714. Resolutions 1714 sa pagdihon kag pagtukod sa World Food Program o kung ining WFP mga kabombo. World Food Program, ang pagkaon para sa tanan nga mga kapungsuran, labi na gid sa mga imol nato ng mga kauturan nga ginagutman mga kabombo. Ang World Food Program o kung Program Alimentaire Mondial sa French o kung Programa Alimentari Mondial sa Italian o kung Programa Mondial de Alimentos sa Spanish, isa ini ka Food Assistance Branch, no? Isa ka Food Assistance Branch sa United Nations o kung UN nga kung sa diin isa sa mga member states or member countries sini among aton si Pungsod Pilipinas, no? Ang ini nga Food Assistance Branch sa United Nations nagahatag sang pagkaon sa mga pumuluyo, labi na gid mga kabataan sa bugos sa kalibutan, no? Nga ginagutom sa nasiling na naton. Pasalamat na lang kita. We're so thankful to the Lord diri sa Pilipinas ngati may ginakaon pa kita. Bisa na agyan kita sa ginatuwag nga pandemic pero mga kabombo, no? Nagahara-hara kita subong kagutok sa mga malls, mga department stores, bangod kay ti may mga 13th month pay, no, may mga bonuses mga kabombo, nagabakal sa mga pagkaon para ihanda sa aton si Christmas Day. Ti sa iban to yung wala gid sila pagkaon mga kabombo. Ahay nagahangla sila nga daw mga pispis nga tagan sa ila sini nga iloy, no, sang pagkaon. Ti amo man na. So ang ining Food Assistance Branch sa United Nations nagahatag sa pagkaon sa mga pumuloy labi na gid mga kabataan sa bugos sa kalibutan nga ginagutom. Addressing hunger and promoting food security. Hindi lamang sila ara lang hatagaan ta sila sa sinila nga adlaw sa World Food Program mga kabombo, kundi ang mas siguro sila nga may kanon sila adlaw-adlaw nga tanan. Addressing hunger and promoting food security. Kung kaisa kita ya grabe pa ya kung especially kung gabi kita magkaon nga damo-damo gid, no? Pagkaaga ang pang of hunger, grabe.
no? Kapiyar ka muna kung okay lang ang imo panyapon, kung gabi do ka natural lang, light lang, pagkaaga hindi pa kita magutom, no? Pero once nga damo kita kanon kung gabi, no? Damo heavy dinner kita kung gabi, pagkaaga grabe ang gutom ta. And we tend to eat because of that pang of hunger. Pero dito ya, sa iba na pungsod, mga kabombo, ilabilagin sa mga kabataan. Ang pang of hunger nila ya, tutuod, gidya nga pang of hunger, kaya wala sila ginkaon. Wala sila sa mga ginakaon, mga kabombo, makaluluoy. No? So, addressing hunger and promoting food security. Ang ining World Humanitarian Program sa United Nations nga World Food Program nga may headquarter ngayon sa Roma, Italia. Kag may masobra ka mga country officers sa bugos sa kalibutan, mga kabombo. Grabe, no? Ang ining aton siniyang pagdumdum, mga kabombo, sa bahin sang mga pagkaon na kinanglan sa aton siniya nga mga kauturan sa bugos sa kalibutan. Ang World Food Program, o ang WFP, isa ka international organization sang United Nations nga provide sang bulig sa pagkaon sa bugos nga kalibutan. And it is the world's largest humanitarian organization and the leading provider of school meals. Sila ni mga kabombo ang nagahatag, no? Nag-provide sa mga pagkaon, no? Especially sa mga kabataan nga naga-eskwela, mga kabombo. Gintuko din sa tong December 19, 1961, 60 or 59 years ago. Mga kabombo, manog 60 na, no? So, 60 nagigali, mga kabombo, no? So, since 1961, hasta subong ang iya sininga papel sa paghatag pagkaon sa bahin sang isa ka sanga sang United Nations kung UN ining World Food Program kung WFP. It was founded December 19 of 1961, 60 years ago. Isa ini ka intergovernmental organization, ang regulatory body, advisory board, kag hasta subong active ini mga kabombo kay ti dira na daho sa ila sini nga headquarters sa Rome, Italy, no? Sa pagpamuno karon, may ara sila sang head nga amo naga-supervise mga kabombo amo ining si David Muldrow Beasley. No, ining si David Muldrow Beasley, mga kabombo, isa ka American politician, ka-executive director sa United Nations World Food Program, miyembro sa Republican Party, nagserbe ni siya one term as the 113th governor of South Carolina from 1995 until 1999 before losing re-election to the past elections, mga kabombo. So, ang head subong sa World Food Program, amo si David Beasley. Kag ang parent organization sini as always, ang United Nations General Assembly kung UNGA. Sa karon mga kabombo, ining WFP, may yara sang staff, no, as of 2021 na, how much more subong? 2022, no, 21,000 man. Kasi 22,000 nini subong kay 2022 na. Ang mga tao sa likod, no, sang nagapanagtag nga mga pagkaon sa bugos sa kalibutan. Nakaangkon nini sang award sa tong 2020 bilang Nobel Peace Prize awardee ang World Food Program. Nakaangkon nini sila sang prestiyoso nga World Nobel Peace Prize, mga kabombo. So subong nga adlaw, no, ang ining sanga sang United Nations, no, naga-celebrate sa ila 60th birthday, mga kabombo, sa pagtukod sa siniiya nga ahensya sang United Nations. WFP worked to save and change the lives of more than 128 million people in 2021 plus this year 2022. Kag naga-support sila sa mga tao sa masobra 120 ka mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan kag mga teritoryo. Ang WFP ginakabig ini bilang pinakauna sa tion nga may
emergency ang isa ka pungsod pagkahambal nga ginagutom to mga kabataan no huyango na to mga kabataan to. Ang WFP is among the first on the scene in emergency providing food and other assistance to people affected by conflict, drought, foods, earthquakes, hurricanes, and crop failures, as well as pandemics such as the current global outbreak of COVID-19, mga kabombo. And at the same time, ini sila ang nangin sharp o kung nangin focus ginila sa karon ang sabayan sa ginatawag sustainable development sa paghatag sa mga gobyerno sa bugos sa kalibutan with the support and the skills to manage food security in the long term. Hindi lamang sa tiyon sang emerhensya ang isang COVID pandemic, mga kabombo, at pangatag sila sang mga food assistance. But, gina-provide nila ang tagsa ka gobyerno sa bugos sa kalibutan with the support no and skills agud nga ma-manage ang food security sa tagsa ka malugar nga ila sini ginabuligan in long term, mga kabombo. So, susubong adlaw is the 60th anniversary no sang aton siniyang pagtukod abi no sang United Nations o kon UN General Assembly. Amo ni ang pagtukod pag-adoptar sang Resolution 1714 sa pagdihon kapag tukod sa World Food Program o kon WFP. Mga kabombo, antes man ari-ari ang aton sinipila ka mga panumdom, magabalik aton para tuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sini quick lang gid. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabut
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon, mga kabombo. No? So, ari kita diri sa aton siniyang programa. Ang kahapon lamang program, by the way, good afternoon andira. Sa akong sining Nanay Mildred, si Nanay Mildred ko ho. Dira o nagahuluhigda-higda gid. Nanay Mildred Magallanes de Jesus. We love you, Nay. Relax ang kada. Magtulo enjoy aka kay nagakatulog. Abi si Nanay na pukawan ko pa ko. Ate, sige. So, ari anay mga kabombong aton sining Pampa Good Vibes. Ang aton sining Afternoon Delight. No, ang aton sining special productions ng Bombo Radio Philippines. Ang aton sining one of a kind video presentation, Christmas presentation sang Bombo Radio Philippines kung sa rin ang aton sinig na feature diri kung paano kag anugid ang pinakabuod sa ginatawag nga Paskwa diri sa Pilipinas, no? What is it all about Christmas, no? Amo ni mga kabombo aton sini makitaan with matching isa ka beautiful song, no? Ang soundtrack naton nga in Tagalog, O Pasko na, no? O Pasko na, O Pasko na, o anong saya ating yari, mga kabombo, aton sila nga special video presentation sang Bombo Radio Philippines. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko
boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may malaro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! Lahat ay batiin na maligayang Pasko. So we are greeting you advance Merry Christmas mga kabombo from our family here, from our Bombo Radio family here to yours. Advance Merry Christmas, no? We have only 6 days to go before Christmas. And God bless us all. Good health na gid and security para sa aton tanan-tanan. Agud nga ma-enjoy naton ang ining espesyal nga adlaw. Ang ginadumdum naton ang pagkari diri sa kalibutan sang bugtong anak sang Dios nga si Jesus. Agud nga magaserbe bilang aton sini iya nga Lord and Savior. Oh? The Lord and Savior Jesus Christ. That is why we have now new life no sa mga tao nga nag-upod, nagatuo, ka nagapati sa iya mga kabombo. Yari na mga kabombong aton siniiyang sulat sa sininga hapon. Si Adele De Quito, yan nagalantaw, ginaayaw with matching damo-damo nga heart mo, no? So kay Adele De Quito, good afternoon lagi sa imo, Adele. And Mariana Augusto, good afternoon. Siling niya, kabalo mag-English kay Lasal graduate inang si Ellie Ile. Uy, tuod ang aton siniiyang Bombo International News Correspondent kagina sa Bombohanan sa Udto, no? Ang friend ni Bombo Daniel nga si Ellie Ile, mga kabombo, no? Suno pa kay Mariana Augusto, kabalo na siya mag-English kay Lasal graduate ina si Ellie Ile, mga kabombo, no? Ati sige. Aton siniiyang nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Yari kita sa aton sini pinaka menu sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sini nga sulat sa sini nga hapon nagikan sa kay Inday Bella de la Mercedes. Si Inday Bella de la Mercedes, 25 years old din sang Sepalay City. Yari ang yasin ni kasaysayan, yagin suguran pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo, Miss Jazz, ag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Bella de la Mercedes.
Miss Jazz, ako ang nagapanuigon karon, no? Tawag lamang ako sa kay dali lang gid. Sa kay Bella de la Mercedes. Nagapanuigon ako karon sa 25 anyos. Yari ako diri Miss Jazz. Nagapuyo upod sa akong si pamilya sa syudad sang Sepal. Ang akong sini nga igapaambit nga kasaysayan Miss Jazz. Angot ini sa isa ka lalaki nga ginasulusunlog sa akon. Ang ini nga lalaki Miss Jazz upod kuman sa akon sini ginatrabahuan. Ari man lang kami diri Miss Jazz nagatrabaho sa local government. Diri sa amon abing lugar Miss Jazz kag sa prangka nga sugilanon sa edad ko nga 25 anyos. Manul pa ko Miss Jazz sa ginatawag gugma. Kag I really don't know kung ano ang ginatawag gid nga gugma. Pero sa nag-abot ining isa namon ka upod Miss Jazz ang ano ko man office mate ko man Miss Jazz. Nag-abot diri siya sa amon siniyang lugar. Kay taga Manila ni siya Miss Jazz isa kaalog. Bisan pa gani iya sini paghambal ti may tuno pang Tagalog pero medyo dugay-dugay naman siya diri sa aton nga probinsya. Hasta na lang nga nakakita siya no bilang abi nung ang iya sini nga trabaho diri sa amon Miss Jazz upuray kami. Kaswala ini siya Miss Jazz. Kag ang ining akon sini iyang office mate pag abot na diri Bukiti single, ako single man. Tigin sunlog kami Miss Jazz. Kasi nasilin ko na wala pa ko experience when it comes to love. Kag bangod kiti ginasunlog kami kag ginasunlog. I just don't know Miss Jazz. I feel something special sa among nga office mate ko. Kay una-una ti wala man na sa akon kag ano ko gani Miss Jazz, once nga ginasunlog ko na nila nagapalamulagi ko na sang kahuya, kay wala pa kuya inagyan sa patag sang paghigugma. Di nagayumo-yumo lang ko na Miss Jazz kung isunlog ko ni nila sa isa namon ka guy nga office mate Miss Jazz kag ti ining office mate namon. Amo man pareha sa akon. Nga daw huluyaon gid katama, Miss Jazz. Di pero kung ginasunlog kami na nga duha, nagayuhom-yuhom lang kami nga duha, Miss Jazz. Pero one time, sang nagwa ako pa uli na, ang akon siniya nga office mate gani, amo man ang pagwa niya. Iuya-uya ko yung Miss Jazz, the more pagi kuya gani nga nagapalagyo. Kung amo ni siyang ginasunlog sa akon, the more pagi kuya nga nagapalagyo. Pero there's something special nga nanamian ko sa iya, Miss Jazz. Aya sini nga pag yuhom bala nga daw ka naya-naya nga pagyuhom kag para sa ako Miss Jazz hindi gid man na sa amo na kagwapo. Pero kung magyuhom siya, he's very cute, Miss Jazz. No para sa ako nati kay ang beauty is in the eye of the beholder. Amo niya sa ako niya Miss Jazz, nagwapuhan ko sa iya smile na siya. So pagwa ko, amo man pagwa niya. The more pagikuya gani kadto sa kilid para nga hindi kami bala Miss Jazz mag-off the night kag magdungan sa pagwa. Kay dungan kami gwa mo. Kaya mo to, siya gid ang naghambal sa akon. Nya Bella, iding kagapuli amo na. Sang promiro ni namon nga pag inup the night Miss Jazz siling ko gani say ara lang ko dao sa amon sini sa barangay namon abi Miss Jazz diri sa may syudad San Sepal. Nagambal mo siya gani ito paray lang aton sini iya nga barangay. Pero sino pa sa iya siling ya ako taga Manila gid ko. Akon sini mga ginikanan taga diri sa Negros pero dito kami iya nagdako dito kami gidbunat. Pero dugay di siya sa tiya niya no diri sa may Sepalay Miss Jazz. Amo nang rason ko nga ang makahibalo siya Ilonggo. Makahibalo siya abi maghiligay nun, Miss Jazz. Pero may may tono gid sa pagkatagalog ang yasin iya nga maghambal siya Miss Jazz. Tinakyutan pagig ko kay ang tono niya ba Miss Jazz so kalulo. So amo to ang una. Pagkatapos ang nadugayan ako abi sa pagbantay sang
tricycle da sa amon kay ginasugat man ko kaisa pero kung alang-alang na lang pagwa ko kag medyo hapon-hapon na ti nagasakay na lang ako sa tricycle. Kamuto na dugayan ako, ti dugay man ang iya sini pag-istorya sa akon. Kaya istoryahanay kami Miss Jazz kon pila na iya sini edad, ti do tubo-tubo lang kami Miss Jazz. Ini natabo sang nagligad lamang nga bulan sang Pebrero Miss Jazz. The month of love gid, hindi ko ginimalipatan kay ti ula gid kuya ang pagkahipuson ko bla Miss Jazz sa pagkahuluyaon. Di ko kaisa ti ula gid kuya sang wala gid kuya sang extra friends kay kung di mo kayo pag-unahan, hindi man ko. Amo na ang akon sa personalidad. Si ining akon siniyang office mate, hindi ko lang mas just pag ihambal ay sining ngalan. Huluyaon man siya, pero daw siya gid ang nag-ano sa ako, nagtupad, kag nag-initiate abis ang amon sining conversation. Di amo man to mas just iti nagasugid man kuya ikon ano iya sining pamangkot. Hasta na lang ati nakita kami sa amon siniiyangan bo amo ginasulugiro namon nga upod nga may edad-edad na nga lalaki ginasulog niya kami Miss Jazz kag arab lang do nagpalang nginit kina ako si Guya kag nag-blush gid ako Miss Jazz hasta nga naglakat na lang siya ay siya ginanagaano ati ang amon sini maupod man sa trabaho ti nagasulog naman lang sa amon pero ti once gani nga siguran na niya si Manong na panuwag namon Miss Jazz sa iya. Kay may edad-edad na siya kag dugay na siya nagatrabaho sa amon sining opisina. Kaya mo na sa naglakat si Manong didto na kag naghambal siya nga kagwapa gali sa imo kun mag-blush no. Bao Miss Jazz ang blush ko daw nagpula na gid kag napalanginit na gid kay huya-huya man ko. Pero sa akon sining sa akon sining panguna-una dogin sa akon sining iyang feelings, so kilig wala ako Miss Jazz. Wala, grabe man siya gali ba? Daw, ano man siya, straight to the point. Di sumugod sa to Miss Jazz, pagpauli na namon. Amo lang to ang ginapanumdum ko. Kaya daw kilig wala ako Miss Jazz sa sining hambal sa ako si office mate nga ti gagwapa, nagigukno ko na naga-blush ako. Di daw ginsunlog niya man ako Miss Jazz. Sumugod sa to Miss Jazz, nangin okay na kami. Nangin mayo ang amon siniya pagtamdanay. Kaya pagsunlog sa amon Miss Jazz sa gyapon ara gid. Samtang nagadugay ang pagsunuganay, pangsunlog sa amon, do nagaka-develop ako Miss Jazz sa akon siniya nga feelings towards this office mate ko nga isa ka alog. Pero, Miss Jazz, ang akong siniiya nga feelings, di syempre, wala ko ginapakita. Pero nakita na iya sang amon siniiya nga ang amon sini nga mga office mates nga, there's something sa amon nga duwa, kaya nanging close kami, Miss Jazz, no? Although nga kung kaisa ka palagyo, kuya, kay hindi ko na namian nga sunlugon, nga palang, init ko na, Miss Jazz, sa kahuya. Isa sa to ka best Miss Jazz, nagkadto siya sa balay. Nakibot ko. Isa malang, lapit mo lang iya sininga barangay, sunod pa sa iya, lapit mo lang ila sa barangay. Nagpati ko gani Miss Jazz, nakakadto siya sa amon barangay. Nagbisita siya sa akon abi. Dito na Miss Jazz, nagsugod siya sa pagpangaluyag sa akon. Pero Miss Jazz, ang akon lamang diri, kay may nabatian ako. Isa ko ka-cousin nga sa ka-small world gidya Miss Jazz, kilala niya ni ining ako si office mate ginasundog sa akon. Ang cousin ko didto man sa Manila, nagatiner kay atuman to sila. Ang iya sing maginikanan, ang iya siniya nga amay tiyo ko bali Miss Jazz, utod sang tatay ko man. Di hambal niya ay amo na siya gali, kay ginpakita ko ang mga pictures. Nagambal siya sa akon nga kilala ko na siya. In fact, sa paghalin niya na diri, my girlfriend na siya. Dito, Miss Jazz, daw na turn off ko bala. Kag, ara sa mind ko nga basi bala may girlfriend siya paghalin niya dito sa Manila. Kag, basi bala pila kadlaw kung ma-fall na gid ako sa iya, kag sabton ko siya. Basi bala may unfinished business pa siya dito sa Manila. Kinahuya ko, Miss Jazz, magprangka. Amo na ang rason ko nga ang ati wala gi kuya naghangdo
sa iya siniyang pagpangaluyag sa akon. Okay, isa gani nagaano siya nagapamangkot. Ti ano ang diferensya abi sa akon? How kay single man ko, amo man kita edad, may trabaho man kita nga duha. Ti kilala mo man ang akon sini maginikanan kay hambal ko sa imo ato sila sa Manila. Although nga taga diri man, Miss Jazz ang ila sini nga roots. Pero ti sining ko, just give me time. Ay hambal ko, hindi pa ko ready. Ang akon sinihambal siya, I'm not yet ready. Pero Miss Justy sa edad ko sa mga 25 anyos, ready naman ko tani Miss Justy. Galing kay nahuya lang gid bala ako magpamangkot sa iya nga ti may basi may nubya ka to sa Manila. No, ang ano ko bala sa Miss Justy, ang respeto ko sa iya ara gid. Kag sinasiling ko na gani kung hindi mo na iya paitandugon inang abagay o ina nga issue abi, no? Hindi ko ginaiya niya pag-unahan kay huluyaon gid ko Miss Jazz. Kaya mo na karon na akon siniya nga problema Miss Jazz kay sa prangka nga suglanan he's such a nice guy. Kada namian ko sa iya especially mag-home na siya. Kaning close na kami gani Miss Jazz permanent na siya pamasya sa balay. Kabalo mo na ako si parents kag mga paryente kag pamilya ko ang nagapangaluyag ini siya sa akon. Gahambal man sila gani sa akon nga san una na isabton nga kanami man. Kaya mo na Miss Jazz ang nagaano sa akon, ang nagapugong sa akon nga masi bala. Kaya naghambal lang ako si cousin, wala man siya nakahibalo nga nakipag-break na ina kay ti pagalin na sa Manila na amo na nakitaan niya na kay ti isa lang sila naka-compound ko no Miss Jazz dito sa may sa ila siniyang ginaistaran sa Manila. Isinisang cousin ko, kilala ko gina siya. Kag in fact, ang iya sining amiga, ti makitaan ko man nga upod-upod na diri sa amon si compound, na makitaan ko man na. Ti amo na, ginpamangkot ang cousin ko nga ti, wala na sila. Hindi lang gid siya sure. Ti Miss Jazz, amo na ang akon sining problema. I like this guy so much, pero nakulbaan ko. First time ko, basi bala maghibi ako. Paliw katagi ako sa Ligan, tagpadala si Bella de la Mercedes, 25 years old, sang si Palay City. Well, Bella, sa imo siniiyang problema. Para sa akon, hindi problema, no? Bangod labang sa pagkahuluyaon, mugin nga perte. Uway, gina problema, yakon mamangkot ka. Okay? Mamangkot ka lang. Ang balon mo ni siya nga, ang cousin ko bala, no, tupad balay ka mo dito sa Manila, nakambal siya nga, may girlfriend ka kuno dito nga nakitaan niya. Ang balon mo siya, iprangkahon mo siya, basi bala, be honest. No? Be honest to me, or be honest with me, nga, basi bala may miga ka to, prangkahon mo lang siya para nga, ang imo, da bala nga mga pamlampang kutanon sa imo si panghuna-una at pusoon, maklaro na. Kaya wala sang may makatag sa imo sang sabat. Inaya kon i-deny man o kon manugid sa sang maturan, ang importante siya ang imo sinipamangkoton. Wag ginya problema, Bella, no? Kung ako mo man ang huya-huya mo kay hindi man ni manami sa aton o kay isang tuman kita kahuluyaon, no? So amo na parang antes pa man siya nga sabton, di klaro na kag wala ka na sang may katahapan pa nga basi pa lang, no? Basi may ara to siya nobya kag wala na sila. Di ko magambal siya nga, yes may nobya ko po break na kami antes man ako nagkadto diri. Sukti kundi nasabat ang imo sini nga problema kag wala hindi ka na yan nagpautok pa kun ano pa man kay suno pa sa imo you like the guy, no, and you're ready, no, nga tilawan man ginatuwag bala nga paghigugma kay ti first time mo. Although nga ti in fairness sa imo amo gid man ay dapat, no? Maghalong lang gid para nga hindi mangin biktima ang aton sinigaysahanon. Always remember we have the only heart, no? We have the only one, no, that we got, no, nga aton si tagi puson isala nimo. So better be careful, no, kay ikaw first time mo. So amo na be honest lang gid kay ti okay naman kamo, istoryahanay kamo, close kamo ti para lang gid nga maano mo man ang imo si kagalingon, ma-sure mo nga ti wala niya siya sabit, no? Although nga ti kun ang ginatawag na nga kung may sabit ka, ang kung may asawa or may spouse, no, siya ti wala man
nobya pa malang. Pero parang maklarohan, Bella, no? Pamakuton mo siya kung ano gid bala ang kamaturan. Kung maghambal siya yati, patihan mo kay siya ang gahambal mo. Maghambal siya nga wala na kami, that is why nagapanguluyag ako sa imo. So, yun namin. So, ask him straight, no? Magprangka ikaw, agon nga, tanan mo nga pala makutanon, maano na masabat na na. So, God bless sa imo, Bella de la Mercedes. This will be your first boyfriend. Wow, ha? Dapat it's gonna be good para nga ti ang imo siniya nga, first nga experience when it comes to just like this boy and girl relationship, no? Mangin halandumon kag hindi ka ma-hurt. Okay? Don't forget also to pray, Bella. No, pangmuyuan mo ang Diyos nga, Lord, is it time for me to have a special someone in my life at the age of 25? Bala, Lord, siya na ni ini, no? Siya na ni nga pangalayag sa ako, no? Help me, give me signs, no? And Diyos lang gid makaibalo sa aton siniyang nga tanan nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Dala na ang aton sining love life. Ate sige. No, sa imo, Bella, salamat gid sa imo siya pagpaambit sa imo kasaysayan. Wala na kita sa panahon mga kabombo kung kamo mayan man sa kasaysayan kaangay sini ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Padala ka mo with your pictures, okay? Ate, sige. Wala kita sa panahon, but before that, ari aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is all about God is not bungol, no? God hears. God hears our prayers, no? The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. No? Psalm 34:17, mga kabombo, sa New International Version sang Holy Scriptures, no? Kung mag-cry out kita sa Ginoo from our heart, hindi kita ipagpabayaan. Nagapamati na siya sa iya sa mga kabataan. Nagasabat na sa iya sa mga problema sa mga kabataan. So all we have to do is really to pray, no? Constant, every day, every second, every minute of our lives, no? We should pray to the Lord. Amo na ginatuwag nga while you're working, no? Lord, please help me. Hindi ko ni kabalo. That's what you call arrow prayers, no? Direkta bala nga pagpangabuhi. Lord, hindi ko ni kabaluho. Please teach me how, no? Amo na. So, amo na ang gina-practice naton nga ti. Kinahanglan ang prayers nato not only for that particular night, no nga dugay-dugay, but we can pray, we can talk to the Lord every day of our lives, no? Every step along the way. Because God hears our prayers. Ano pa? Psalm 34:17. The righteous cry out, and the Lord hears them. No? He delivers them from all their troubles. Ang promisa sa Diyos nga dapat natin i-embrace. No? May ara kita galias ang tagprotekta, our protector, the Lord, our Father in heaven. Kita sa panahon is bye-bye time na. Nisigapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious